Balipatuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Karika, lagso natin siya. Paano mo nahibalaan? Basta, Apag hindi pwede, ina. maghipos ka lang. Nakita mo, nagapalagyo siya sa aton. Nagdalagan lang. Aswang na dayon. Hindi bala pwede nga nagadali lang? O kung may nagahulat nga taxi? Hindi. Ato, nagliko ang babae sa unan, pagwa sa merkado. Sundo naton siya. Ay, madali lang. Ang cellphone ko. Tawagan ko anay si Lola. I-describe ko sa iya ang hitsura sang babae. Anika, Lola, nagapagwa na kami. Ginalagas na namon. Balabagi ninyo. ano ang itsura niya? Babae o kon lalaki? Babayi, kag balaba ang buhok. Blue ang kulor sang iya nga t-shirt, kag green ang palda. Sige, sige. Dasiga ang paglakat. Hipos! Ato siya. Siya ay naginatumod ni Anika. Nagadali-dali siya palayo. Dulog! Oh, Kanika! Hindi. Nagkasubsob ako sa isa kalabador nga asin. Nagkapalagyo siya. Tita Estrella? Ato siya! Lagyan ninyo! Nasiga! Ado! Nasiga! Hindi siya pang ibulag si mo panulok. Ari ang ima! Si Lola! Nagasunod man siya sa aton. Kag ginahaboy niya sang mansanas ang babae nga aswang. Ay, Lola! Unta na! Pasikon makaigo ka pa sa iban nga tawo! Lagsanin niyo! Takpangin ninyo siya! Sinin ka makanto, ha? Nong! Lambati siya! Hindi siya pagpagya! Ang babae, naglumpat sa pader. Kag nagkalikaw siya kay nung guyong. Nakalikaw ka pa? Nong! Hindi siya pagpagya, palihog! Kalito, ha? Uy, ako! Ay, ako! Magtawag ka mo sa pulis! Hey!
sinong guyong? Nong! Kasakit sa tuhod ko nga kinsipa Nung guyong! Anong pamatsyag mo? Okay lang ko. Si Tita Estrella, palapitan ko siya. Tita Estrella, may isa-suggest ako sa imo. Ano, ina? Sa baylo nga lagso nato ng aswang, siya dapat ang magpalapit sa aton. Paano natin buhaton, ina? Abel? May pusyon ka bala dira para nga magpalapit ang mga aswang? Wala, tita. Pero may nahibalaan ako nga mas maayo nga paagi. Nakahibalo ako kung ano ang paborito nila nga pagkaon. Ay, gusto. Mas maayo kung maghimo kita sang trap para nga madakpan ang aswang nga ina. Sige. Amo sini ang plano. Makontak kita kay nung apyong. Ay, nga Nagabusong atong asawa sang amigo niya nga naga-istar malapit sa suba, hindi bala? Kag ginakaon sang aswang ang mga bibi nila. Ay, huo. Matuod ina. Sa banta ko, mas dako ang tsansa naton nga madakpan naton didto ang aswang. Makadto kita didto. Apang kinahanglan naton ang net, lubid, kag mga kinahanglanon sa pagpamanday. ano nga trap ang buhaton mo, Anika? Simple lang nga trap sang pispis. Ano? Madali lang. Kay ipakita ko sa inyo ang ari diri sa tablet ko. Ara, amo siniho. Ay, masarangan ko nga buhaton ina day. Maayo ko na mo ng guyong. Gaano kahibalo ka bahin sa trap nga hindi? Habi mo bala ang magpanakop siyang pispis? Surfing the net, ang panawag si ni tita. You see, Lola? May pulos gid ang pagtuto ko sa akong tablet. Mabakal na lang kita dayon sang kapote. Kag bonnet. Kinahanglan nato ng madamo nga fire extinguisher. Kag isa ka truck nga tubig. Mahimuan bala nato inasang paagi, Tita Estrella? Oo, Anika. Mahimuan ko ina siyang paagi. May abyan ako diri. Apang, anong buhaton mo sa fire extinguisher? Kag isa ka truck ka tubig? Basyahan mo siyang tubig ang aswang? Nga daw pariyo sa mga tao nga nagarali? Ay, hindi, tita. Hindi ako magpareho kay aswang. Kalayo ang pinaka-defense kag offense naton nga armas. Kinahanglan nato ng fire control plan. Ari na kita, Ma'am Estrella. Manaog na kita diri sa salakyan. Ay, dali na apo. Oo, Lola. Ado, dali na. Pasensya na kamo, ha? Maistorbo lang kami sa inyo sang makadali. Wala sang kaso, ma'am. Mayo gani nga mabuligyan ninyo kami nga madakpan ng aswang.
Anika, buhaton na naton ang plano mo. Oo, Tita Estrella. Dito naton buhaton ang trap sa likod sang balay ni Kadoy. Mapabulig kita kay Apyong Kagkadoy. Nung Apyong, anong apat ka krus nga ina sa unhan? Dra na nalubong ang apat ka mga bata ni Mikadoy, ma'am. Ha? Wala na lang gindala sa simenteryo. Kay man mga lapsab man sila sang napatay, ma'am. May ara nga wala gani sa usto nga binulan. Amo bala? Oo, ma'am. Wala man na binagabata sa ospital ang asawa ni Migo Kadoy mo. Paltira lang ang nagapabata. Amo gali? Oh, ara ni mamo. Tapos ng trap nga ini nga ginobra ko. Salamat nung. Ay, Inday, ikapila mo na inang ginabusong mo? Ika-12 na. Kung wala na patay ang apat, ma'am. Amo bala? Ote, nakapatanaw ka na bala sa doktor? Wala, ma'am. Wala ako nagapalantaw sa doktor. Uy, nga aman. Malayo ang ospital diri. Mga pila ka kilometro pang lakto namon. Si Chay Bibang lang nakatipan sa amon diri. Ano ina siya? Surhana ina siya. Kagpaltera man. Amo bala? Siya lang ang ginadalaganan namon kung may ginabatsyag kami. Kag sa kaluoy sang Diyos, nag-ayo man kami. Isa lang ang hindi niya masarangan ni Sulbaron. Kag ina, amo ang hinali nga pag-atake sang aswang diri sa amon. Handa na ang tanan. Mahimo na naton suguran ang aton misyon. Sa tion nga matrap ninyo ang aswang, mapalapit kami sa inyo. Maghalong ka mo, apo, ha? Buhaton namon inala. Ado, dali na. Hindi ako makahangop. Nga kinanglan pa nga pahiran sang higko sang baboy ang ginasuksok naton nga buta. Sa sina, hindi mapanimahuan sang aswang ang aton baho. Kag pwede bala? Hindi ka nalang sagad sang reklamo dira. Alalayi lang ako. Ginasumpa ko. Bayaran mo ang tanan ngayon eh. Hipos. O gali. Kung pwede lang, hindi ako gusto nga gamiton mong kalayo. Kay basi kung masunog ang bilog ng kakahuyan. Kinahanglan naton nga dakpo ng aswang sa natural nga paagi. Jutay lang nga puwersa ang kinahanglan. Sino ba lang may gusto nga magpanimaos ang higko sang baboy? Apang tandaan mo, Ado, ha? Kung makita mo nga ara ako sa katalagman o kung ang bisan sino, dira kagamiton mong imo kalayo. Bisan wala ako nagamando sa imo. Okay? Hindi mo na paghulato ng mando ko. Kay basi kung maulihi kita. Wala sang suga sa palibot. Gani makita ginang kasanag sang bilog nga bulan. Subong man ang mga bituon sa kalangitan. Kagbation ang hunis sang mga sapat-sapat sa gabi.
Kag kun amo sini ang kadulhong, kag kalinong, madali gid mag-imagine na may aswang. Inali ko lang nabatyagan ang dupoy-dupoy sang hangin. Nagkasubong ba lang tuman sa amon kalayo sa sibilisasyon? Unsa bagay, kalayo nakatama sang payag nga ini sa ospital kag eskwelahan, kag subong man sa mayor nga mga dalan. Hinali ko nga nadumduman ang 4 ka krus sa likod sang payag nila ninong Kadoy. Ado, ano sa banta mo? Aswang gid ayan ang rason kun nga ang nahulugan ang asawa ninong Kadoy? Naakig naman siya, oh. Ay, sorry. Makuga ko ikaw. Anong siling mo? Sige, maghambal ka. Sabta ang pamangkot ko. Nagapati ka bala? Nga aswang ang rason kung nga ang nahulugan ang asawa ni nung Kadoy? Sino pa, abi? Suplado. Hindi ako pagpamangkutas ng bagay. Nga ikaw lang gihapon ang nagasabat. Okay, fine. Pero abi mo, Ado, mas madamo nga bagay ang makahaladlok sang sa aswang kag sa mga manughiwit. Amo man bala sini sa mga panahon mo? Kadamo man sang problema pareho subong? Nagabaga naman ang iya mga mata. Akig naman siya sa akon. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magamatahong magsukong sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love
Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. Halok, Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Kilala ko ikaw, Camila. Ang buot ko silingon. Sa una ko pala nga pagkakita sang nawong mo dito sa may Memorial Park, nakilala ko na ikaw. Ikaw ang childhood friend ni Matt, nga naglakat padulong sa syudad. hindi ako makahangop sa imo. Nga ginahambal mo ina sa akon subong. Tugti ako nga makapathag, Camila. 3 years ago, nagkilalahay kami ni Matt sa university. Classmates kami sa pila ka subject. Ini ko paghihimutig nga naluyag man ako sa iya. Pero sang tion nga ato, broken hearted siya. Tungod gindibayaan mo siya. Kag hindi ka magkatingala. Tungod ginsugid niya ina sa akon. Nahinambit niya ang bahin sa inyo nga duha. Kag ang pagbiya mo sa iya nga wala ka nagpaalam. I hope nga mahangpan mo. Kung nga hindi ko kinahanglan nga magpaathag bahin sa nakaligad ko. Nakahibalo ako. Apang gusto ko nga mahibalaan mo. Kadugay sang panahon nga ginhulat ko siya. Kadugay sang paghulat ko nga makarecover siya. Para nga matun-an man niya ako nga higugmaon. Kag maayo lang, kay nagbunga man ang pag-antos ko. Ang pag-antos ko nga nakadto sa wala. Tungod sang hinali lang nga pag-ulhot mo sa kabuhi niya. Anong buot mo silingon? Nagsugilano na kami. Ha? Oo. Kalimtan ka na kuno niya? Ano? Ay, sala gali. Nalimtan ka na kuno niya. Pero syempre, wala ako nagpati dayon. Ilabi na sa nakita ko kamo, nga nagasugilanon sa atubang sang lulubngan ni lola mo. Handa na siya nga magbag-o sang kabuhi niya, Camila. Nga kinahanglan mo pa nga gamuhon kami? Hindi ako magpati. Nagsugilano na kami ni Matt.
Kag okay na kami. Kung matuod ang ginahambal mo, nga ako ang kinahanglan mong istoryahon. Tungod hindi niya ako pagpamatian. Pero ikaw, nakahibalo ako nga mamati ka. Mahal ka gihapon ni Matt Camela. Gani, ginabaliwala lang niyang feelings ko. Sa ano ka nakasiguro nga mamati ako sa imo? Hindi ko ikaw kilala. Nagapati ka ba lang nga makigbulag ako sa iya? Tungod sa ginhambal mo? Nobya ka bala niya? Hindi. Pero, kami na kuntani subong kung wala ka lang nag-abot. Ikaw man ang naghambal nga 3 katuig mo siya nga ginhulat. Apang tubtub subong, hindi mo paghihapon siya nobyo, right? Buot silingon, wala ka niya ginahigugma. Hindi ko kuntani gusto nga ihambal ini sa imo Nika. Apang kinahanglan. Nagsala na kami isa ka bes ni Matt. Kag tungod sina, nagbulagay kami. Kag hindi na ako gusto nga masulit pa atuliwat. Wala ka lang makahangop. Wala mo nahang pa ng sitwasyon. Believe me, nakahangop ako. Nakahibalo ko sang feelings nga maghigugma sa lalaki nga sa banta mo. Wala sang pagpakamahal sa imo. Nakahibalo ako. Nagabusong ako. Ano? Nagabusong ako. Kagduha ka bulan na. Nagalahog ka bala? Wala. Amo gani nga ikaw ang ginistorya ko eh. Kay kun si Matt lang. Wala ako sa mapaabot. Pero ikaw, para na lang sa bata. Bisan hindi na lang para sa ako. Nagkapangabay ako. God! My God! Pumatya ko kaina. Daging takluban ako sang langit kag duta. Paano nabuhat ni Matt ini? Nga nakabata siya nga tuntuhon ako. Kag sa ikaduha nga kay gayunan. Siguro, hindi gin man niya hungod nga tuntuhon ako. Tungod antes pa ako nagbalik, may kaangtanan na sila ni Nika. Mahimo nga wala sila sa relasyon. Apang may nagpatunga sa ilang duha. Mahimo nga ako gid man ang ginahigugman ni Matt. Hindi kay si Nika. Apang paano ang bata? Hindi ko mahimo nga dingutan sang amay ang inosente nga bata. Dapat lang siguro nga bulagan ko si Matt. Dapat lang siguro nga bulagan ko na siya. Nasira ko ng mayor ng pertahan. Sa katapusan nga tiyon, busgon kong akon panulok sa palibot. Amo na siguro ining katapusan nga tiyon, nga makita ko ang tuo ka ini. Wala ko na lang gindalang mga gamit nga ginpamakal ko, sining nagligad lang ang mga inadlaw. Kasubong ni Matt.
bayaan ko ng mga ini. Hindi na ako gusto nga makita ang anuman nga mga bagay nga makapahanumdum sa akon sa lalaki nga ginhigugma ko. Tungod sa kahigayon na niya ini, kalimtan ko na gid siya. Kinahanglan nga buhaton ko ina. Kay kun hindi, basi kung tubtubuhi ako nga mabilang ko sa matamis kag mapait nga handumanan ni Mat. Halin diri. Dito ako madiretso kay Krista. Camila? Ano nga tabo? Nga ang nagapalangharo kang imo mga mata? Nagibi ka? Oh, Krista! Krista! Camila? Sorry ha. Sorry nga wala ko ana ikaw gintawagan. Antes ako nagdiretsyo diri sa imo. Ano ka ba? Nakibalo ka na gid nga welcome ka diri sa akon anytime. Karon sugira ako. Ano ang natabo? Ha? Abi ko anay. Ato ka pa dito sa lugar ni lola mo? Krista, ikaw ang una nga sugiran ko sini. Magpamati ka. Ote, anong plano mo subong? Ampot. Hindi man ako gusto nga magpauli sa balay. Hindi ako gusto nga makita pa si Papa. Ilabi ng pamilya niya. Dili ka lang anay sa akon kung gusto mo eh. Okay lang bala sa imo? Oo naman. Maayo gani ina. Para upod kita permi. Kay kasubo man ko nagaisahanan ka lang no. Salamat Ay, Krista. Do hindi ako makapating nga amo sining matabo. Kaya mo na Ari ako. Handa ako magsuporta sa imo sa tanan nga tion. Salamat Ay, abi mo, wala ka lang makahibalo kung daw ano nga akong pagpasalamat sa imo, Krista. Hindi na ako makahibalo sang buhaton ko kung wala ka. Ay, sus. Anong pudusing aton pag-abyanay, no? Pero, kung akong pamangkuton mo, kung tani, personal ka nga nagpaalam kay Matt. Kay do pariho lang, nga ginsulit mo ang nakaligal. Niwala mo sa gintugtan nga makapatag. Ay, wala naman siyang sang dapat nga ipatag, Krista. Ara ng bata. Ano pang padaog ko dira man? Ginpabayaan mo kung tani siya nga magpili eh. Okay. Ara ng bata. Pero, unfair naman siguro ina. Kung titugan ni Matsinika, tungod lang sina, ang relasyon nga wala sang pagigugma, hindi mag-work out, Camila. Bisan ano pang buhaton ni Nika nga ina? Ay, Krista, nagdako ako nga akig kay Papa. Nakahibalo ako
Kung ano kasakit ba't tiyagon, kung bayaan ka sang ginikanan. Wala na gid ako sang kasing-kasing kung idingot ko pa sa bata ang iya amay. Ay, hindi ko kayang ginasiling mo, Krista. Nakadesisyon na ako. Kalimtan ko na sang dalayon si Mata. Amuin ang husto. Okay. Kung amuin ang desisyon mo, suportahan ko ikaw. Sige. Dili ka lang sa balay ko. Kag ano gid kung hindi ka pagatagan sang pananublion ni Papa mo. Total, graduate ka naman. Dungan kita nga mangita sang trabaho kung gusto mo eh. Matuod? Nabaton ka sa ginaplayan mo nga trabaho? Oo, kag masugod na ako sa Lunes. Ma-report na ako sa eskwelahan bilang guidance counselor. Congrats, amiga. Nalipay ako para sa imo. Nagustuhan ko ang trabaho ko nga ini. Ang gahod sa mga estudyante. Amo ang dako nga bulig sa akon. Agod malimtan ko si Matt bisan makadali lang. Ay. Hungod ko nga wala siya ginistorya sa natabo. Para ano pa? Mas lang namon nga sakito ng isa kag isa. Labaw sa tanan. Nahadlok ako. Nga base kung magbag-ong desisyon ko. No. Hindi na ako gustong magrisgo. Maayo inang nagbulagay kami nga wala sang inaway. Pero, sa subong, pulos mga matahom nga handurawan ang balunon ko. Tubtob nga makalimot sang lubos. Ay, si Papa. Maayo pa siguro. Makikita na lang ako sa iya. Wala pa siya makahibalo nga ari na ako diri sa syudad. Kag wala man siya makahibalo nga nagatrabaho na ako. Ay. Kag hindi lang inang rason. Kung nga gusto ko nga makikita sa iya. Gusto ko siya istoryahon. Bahin sa isa ka bagay. Subunggid, tawagan ko siya para nga makaset kami sa appointment. Magpungko ka. Salamat. It's about time. Sang nagligad pa kung tani ako makikita sa imo pa. Apang nangin masako ako eh. Masako sa ano? Isiling naton nga ginpamatian ko na ang isa sa mga gindaygay mo. Meaning?
Nagpangita ako sa trabaho. Ang dumdum ko, anay, kung ato ka sa probinsya. Gusto ka? Apang masobra isa ka semana na ako nga nakabalik diri sa syudad. Dito na ako nag-a-star sa balay sa amiga ko. Good. Maayo kay ginpahibalo ko bisan ulihin. Better late than never, right? Very well. O ano? Ginswerte ka man ba na sa pagpangita mo sa trabaho? Nabaton ako bilang isa ka guidance counselor sa isa ka university. Guidance counselor? Yes pa. Kagpila man ang kitaon mo sa trabaho ngayon. Okay man. Fair enough. Mabuhi ka pala sa ginasiling mo nga fair enough? Yes pa. Tungod simple man lang ang gusto ko sa kabuhi. Hindi ka magasinso sa trabaho ngayon. May edad ka na. Nagputi na ang buhok mo. Wala ka gihapon sang sinuptan? Wala sang maayo nga matabo sa imo. Mapatay ka gihapon nga pigado. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Halok. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan
kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colony dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan
apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Sa diin bala kami nagsalha. Bangod bala kay nagpadako kami sa isa ka bata nga malain sang batasan. Maayo pa nga ginhiluan namon siya sang matawos siya. Oh, Nanay Salve, hindi mo mahimo, ina. Husto ka. Hindi ko mahimo, ina. Bisan ano siya kalain, sa gihapon, dugo siya sang akon dugo. Kag unod sang akon unod. Apang hindi na ako maluyag na makita siya liwat. Kung hindi lang siya matamad, wala madula sang temprano pa si Julian. Naglaom gid si Julian nga magabago pa si Junar. Apang subong nakita ko, hindi na siya magbago tubtubsan o. Nay, sugaton ko anay si Ben. Ayhan, ato siya kay Eric. Sige. Kay samtang wala pa kamo, maluto ako sang pamahaw. Wala na. Sigurado na gid niya makahalin sa iyo uma si Ben. Kaganong natabo sa akon kung wala na siya. Paano ako? Anong matabo sa akon kung hindi ko na makita si Maria Luisa? Nakaibalo ako nga madula siya sa akon panulok. Wala na sang pulos sa ako ng tanan nga ini. Ginpilit ko nga akong kaugalingon nga kalimtan siya. Bangod ginakonsensya ko. Eric? Abyan ko si Ben. Kagsubong, madamo siya sang problema. Kagamuman ako. Eric, nakabati ka ba sa ginhambal ko si mo? Aha? May ginhambal ka ba, Ben? Ano ba lang natabo sa imo? May problema ka ba na? Malayo kayong pinsar mo. Nagatulog ka lang sa bintana. Kagang nawong mo, makita ko nga daw nagapasaan ka sa kalibutan. May problema ba na? Sorry ha. Nagapaminsar lang ako. Salamat kayo wala niya mabatian ang akong ginapaminsar. Nagakabala ka sa akon, sa akong pamilya. Eric, hindi na kinahanglan niya magpalibog ka sa amon. Matuod nga akong kaisa daw sa mabuang ako sa pagpaminsar. Nga madula na nga mo numa. Nga ginasaligan ko. Nga mo pa inang ipapanubli namon sa amon henerasyon. Apang subong,
madulay na sa mo. Ginhambalan ako ni Luisa kasi banta ko gusto siya. Nagsiling siya nga kalimtan ko na lang ang parte sa problema ngayon. Ginisilingan niya ako nga masarangan namon nga sulbaron ang tanan ngayon. Bangod ara kami para sa isa kag isa. Hindi gid man kami makaluluoy. May jutay pa ako katinako. Kaya kung mabaligyan ang uma, may mabaton pa man ako nga kwarta bisan paano. Nga sobra sa ibayad sa utang namon. Kung sino makapakot, basi mauyunan ko man nga mag-istar sa bag-o nga puloyan. Nakaibalo ako nga nagabutig siya. Okay lang. Mabaton ko inatanan. Hindi ko man gusto ini. Pero hara na ina. Nakaibala ako. Kaya hindi ko mabaton ini. Tungod parte na ini sa kabuhi ko eh. Parte na sa akong kabuhi ang mga kadutahan diri. Nasaka ako ng tanan nga mga kakahuyan diri. Kaya nasalong ko ng tanan nga suba. Kag basami nga nagapalumbaan ay kami pauli sa akong utod nga si Junar. May isugid gali ako sa imo, Ben. Ano ina? Nakabaton ako sa bungsang notis. Nga mahalin ka na sa duta nga ini. Ano? Nabaligyan ng estado. Kag ang bago nga tag-iya diri, hindi magkuha sa nga akong serbisyo. May kaugalingon siya nga tao. Gani ginatagan nila ako sang pahibalo nga maghalin. Nga maghalin ako sa sulod sang isa ka bulan. Anong siling mo? Pero, Eric, wala gid ako maglaom. Nga ibaligya man ni Mr. Martin ang iya dako nga puluyan. Kagari ako nga nagareklamo sang akong problema. Wala ko makaibalo. Nga, ikaw man, may problema man? Pareho sa mo, Ben. Madamo ako sa malipayon nga memorya diri sa amo sini nga duhog. Nakita ko si Luisa nga nagapakadto diri. Eric, aram na si Luisa. Gisugatan niya ako. Sige ha, mapuli na kami. Sugataon ko na lang siya. Sige, Ben. Ato na si Ben. Tanawon ko sila sa bintana. Ginsugatan ni Ben si Luisa. Ginagbayan niya ini. Kag nagdunga na lang sila lakat pauli. Hindi kagihapon di malas, Ben. Mapalaron kagihapon. Bangod may isa ka babae nga kaupod ka. Pareho kay Maria Luisa. Madamo ako sa napamunit sa suba. Mapauli na ako. Kay madali lang magsirom. Nawili ako sa pagpamunit ba? Nakabati ako sangkula sa bahay niya to. May duha ka tawo? Aray mo! Aray pagad! Pulian nila ako. Nagdulom na nga akong panulok. Aray katapusan! Ikaw? Ako matuod, Sir Barry. Ikaw si Junar.
Ang kamagulangan nga anak ni Julian? Anong kinahanglan mo? Nagbisita lang ako sa imo. Hindi ko kinahanglan ang isa ka tao nga pareho sa imo. Nakahibalo ako kung anong ginhimo mo sa imo, amay. Dapat nga mahuya ka. Halin na, sa wala pa ako makatawag sang pulis. Bahalin ako. Pagkatapos nga masugid mo sa ako ng gusto ko mahibalan. Ano ina? Nakabati ako nga makadto ka sa auksyon sang duta sang ako namay. Gusto ang nabatian mo. Maayo ina nga duta. Kag madamo sang nagahandom sa pagbakal sina. Gani anong malain kung magbakal ako sina? Jonar, buhay ang kwelyos ng bayo ko. Magpamati ka. Hindi ka magkanto dito sa auksyon kay mahinulsul ka. Buhay ako! Hindi ako pagpahuga. Wala ko mahadlok sa imo. Wala kasang pulos nga tao. Bisan anong ihambal mo, makadto ako sa auksyon. May kwarta na ako nga natigana. Kag may tao na nga nagahulat para nga magtrabaho sa amo sina nga duta. Kag bisan paano, magapabilin ina nga mapuslanon. Pareho sang buhi pa ang imo amay. May pamahog man o kun wala, makadto ako dito. Ang gago nga tigulang. Ginlampos pa niya ang portahan. O sige na mga bata. Buhatan ang ginapabuhat ko sa inyo. Apag nasigan ninyo ha. Ago niya makapalagyo kamo dayon. Hulag na kamo! Dito ako mahulat sa balay ni Maggie. Ang proste nga hindi gid man matahong, apang makalilingaw man. Maayo siya maglingaw sa akon sa kama. Kag hindi lang ina. Libre pa nga akon pagkaon. Kag amo man ang tululugan kun gabi. Ginpapati ko siya nga ipakasal ko siya sa pila ka adlaw. Ginpangakuan ko siya sang kasal. Kag palanggaon ko kuno ang iya duha ka anak sang iya una nga bana nga naglayas. Kag nagpati man siya. Hamak mo ina? Nagpati man siya sa akon? Oh, ang mga babae matuod. Kadali lang papatihon. Kag samtang wala ako sang makuha nga kwarta sa binaligyan sang amon uma, mapasagod lang anay ako kay Maggie. Nagabihan ka? Ang laom ko kung hindi ka na mag-abot. May ginatipan pa ako nga importante nga butang. Abi, bagi ako. Ay, hindi ako pagitiklod. Hindi ba lang nagsiling na ako sa imo? Nga wala pa sang babae nga nagabantay kung anong buhaton ko. Tandaan mo yun na. Sundon ko siya. Di ng mga bata. Nagkakatulog na sila ah. Natulugan sila kaina pa, Jonar. Ilak ang puwerta. Hindi ako maluyag nga makita sila kunari ako. Hindi ako makasaho sa mga bata sa akong palibot. Nalako ng puwertahan ah. Kaina pa. Kung gusto mo, himuan ko ikaw sa cheese sandwich. Ini ang gusto ko nga kaunon nga sandwich. Ay!
Nagapangibot ka, ha? Ginako po sang hinaling akong duha ka pa. Animal. Wala ka nagalisang panapton nga iban? Nakaibalo mo na ako nga maabot kay... Kuna mo, dali na. Oh. Hoy, ginakwat mo ako? Din mo ako talon. Sa kwarto, sa diin pa? Huh? Ara ng kama. Kinaboy mo ako sa kama, Junar. Makatilingala ang isa ka butilya nga whiskey. Makahibalo magpatahom sa isa ka babae sa akon panulok. Ang animal, ho? Gininsultuhan pa ako. Pero sige lang. Kanungkon man nga mawasi ang nagbayad sini. Ay, oh, come on, lover boy. Make my day. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo